Mga miyembro sang LGBTQ community nagpatigayon sang virtual pageant. Aton kilalahon ang Linay kang kwarantina. Si John Sala nakatutok. Nakaanda na nga ang season of festivals ang bulan sang Abril kag Mayo. Kag isa sa mga highlights ang selebrasyon ang pagpaindis-indis sa mga matahom nga linay. Apang tungod sa coronavirus disease 2019 pandemic, wala gin paunugutan ang mga public gatherings kag social events. Apang sa Tobias Fournier Antique, nangin moto sang grupo sa mga LGBTQ sa Banwa ang hashtag COVID-19 ka lang, mga linay tamon. Gani nagpatigayon sila sang online gay pageant nga linay sang Quarantina 2020. Nagkamap kami kang amudya nga online activity agad matugruan kag bisan gamay lang nga kalipayan ng mga tawo sa panahon kang COVID-19 kag bisan sa bagi lang oras makabulig kami nga malipatan nanda ang mga problema nga andang ginaatubang. Suno sa ila presidente, ginsiguro man nila nga wala sa may mga ginlapas nga quarantine protocol ang mga mapasakop. Amo ini nga online gay pageant wala sang gin violate sa social distancing nga ginatawag kay bangod ang mga kandidata nag-shoot sang ila nga mga categories sa ila lugar kung sa diin malayo sa mga tao kag sa iban nga mga panimalay. Kay tungod gusto namon nga makahatag sang entertainment sa mga tao. 12 tanan ka mga linay ang magapaindis-indis sa festival costume, casual wear, swimsuit kag long gown competition. Standing in front of you, I'm R.A. Vergara Manyoso from Barangay. Sorry, Barangay Pasensya! Magluwas nga maghatag sang kalingawan, magadonate man ang mga linay para sa frontliners ang Banwa matapos ang pageant online. Sawadee Kap! I'm Princess Riba Wang Chivari, 90. Proud and honored to represent Thailand. Balita halin sa probinsya sang Antique. John Sala, 1 Western Visayas.